The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7. Maying gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon, mga kaaksyon, hinali lang bumuhos ang ulan sining hapunan, diri sa syudad sa Bacolod. Sa aton sining linya, si Sir Melvin Chiero, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, mayang gabi. Yes, Action Brian, ngayong gabi man si mo, ibalaw natin pinakauli nga lakat sa panahon na Mayo 14, 2022. Sa gihapon, gapikto sa ato ng frontal system, nga nagapikto ya sa napunta nga bahay niya sa Northern Luzon, kag Intertropical Convergence Zone ko na ITCC, ang nagapikto naman niya sa Mindanao. Ang Batanes, mangin magalaw mo ng kalangitan, nga may ara sa mga pagtupa sa ulan, nga dulot man niya sa frontal system. Ang Caraga, lakip naman ang Davao Region, mangin maglugalumon man ang kalangitan, kaglapta-lapta man mga pagulan, nga dulot man sang ITCC. Ang Metrong Manila, kay bagabay niya sa pungsod Pilipinas, maka-experience ini siyang kasarangan nga panahon, nga may mga isolated ng mga pagulan, nga dulot man sang localized thunderstorms. Ang Western Visayas, lakip naman ang Negros Occidental nga Bacolod City, maka-experience kita sang kasarangan tugtog sa magalubon ng atong kalangitan, kami mga lapta-lapta kita ng mga pagulan, na dulot man sang localized thunderstorms. Mahina itugtog sa kasarangan nga huyop sang hangin, gikan sa nabagat na nasidlangan na nag-influensya sa kabugusan nga bahay niya sa probinsya. Nagang kadagatan sa probinsya, may kasarangan tugtog mabulo-balod. Ang atong temperatura, nagsugod kita 27, ka maglabot kita 33 degrees Celsius. Ang atong adlaw, nagatunod alas 6:03 kay nakamagabutla alas 6:26, alas 5:26 rather sa buwas sa Kagahon. Inisimil yung Piero sa Provincial Disaster Management Program, damat naman gabi sa liwat. Sir Melvs, Yes, Aksumbay. pasensya gid, mangkot lang ko tong ulan kay na ITCC lang gid to yan, o YTLPA or ano nga situation ana. Yes, Aksumbay. Wala kita sa low pressure area. Ang pag-ulan nila, halos bilog nga probinsya, may mga light rains kita, kaga lakip dire sa Metro Bacolod. Inasa dalalan sa natawag naton nga mga localized thunderstorm, Action Brian. Kaga gina-expect naton ngay bangod nga tiara kita sa transition sa aton nga klima sa pagkadto na sa tigululan, nga matama man kambyo nga aton nga klima, Action Brian. Ay si mga what the month gani, sir, ang medyo mabalaan naton nga ulan na gid ni iya kada hapon. So far kung lang taon naton, expect naton bangod nga ara kita sa transition kang may ara kita sa ITCC nga nag-affect sa Mindanao. Pero na so far ang cluster clouds nagrabot pa dire sa aton sa Negros Occidental. Expectaron naton mostly hapon. May mga pagudanulan kita. Kaya lantaw naton ang klima naton kung gani mapaang. Kaga may mga pagulan kita mostly kung hapon. Inasa dalalan sa natawag naton ng mga localized thunderstorms.